Sa mga nagapunang nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Siyudad sa Bacolod, magapabilin sa Alert Level 2 tubtub sa Enero 15. NISB members ang banwasang Don Salvador Benedicto Pilason matapos naluthangan sang bagong tuig. Sa balita national, hospital bed occupancy bangod sa COVID-19 sa Manila nagsaka sang 41%. Philippine Nurses Association ginabiabi ang 50 bilyones pesos nga special risk allowance nga nalakip sa 2022 national budget. Maayong aga Bacolod, maayong aga Balugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Enero 3, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning, Action Doors. Good morning, Action Boy. Kag sa ating mga ka-aksyon nagapamati via Facebook Live kag YouTube. Maayong aga and happy New Year. Yes, Happy New Year sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Third day pa lang of the year. Yes. January 3 pa lang kita. So, nagasaulo pa kita gyapon. May mga anong imo nga kwan subo nga New Year? Kumusta ang New Year mo? Okay, gid ang ako New Year Action Boy. Though bag-o gid siya nga tuig. Nagbago gid, Yes. Bagong kalendaryo mo hindi man. Bag-o. Yes, Nag-advance taon congratulations. gani 2023 na taon kalendar siya. Pati 2022 Congratulations pa lang. kay Mayo Kapaya kay imong kalendaryo Bag-o. bag-o. Ay, imo yahaw? Ati way ko pa matakod. Ilisan? Ay, nano, man, katamaran. Balo ka sa amon nga kwan, sa amon daya sa amon amo lang na kami da sa balay pero kada tuig bag-o na amon kalendaryo. Amo nang mayo da ipabugal ginasyo boy. Bugal Ang mo bagong yan. yung calendar. So, Bugal 10 ka days, dungog nyo gina. So 10 days to go na lang kita. Ayaw bota. Until ang Christmas. Until ang charot. birthday ni Action. Ha! Ipos lang kay day off po na bala. So, wala mo ko di gyapon. O ganun na sige countdown bala. Anong day off mo na 13? Thursday, yes. So, Ang birthday way na day off, yung way na day off. okay. I-greet mo ikaw. Dapat massive greetings. Sila. Massive. Massive. Kita mo kami countdown gani. Gani, man. Subo pa lang gani kadaan. Oh, Sige. mangayo ko na yung kalendaryo. Siya, later. Yung may Sino kalendaryo, na? si RR. No problem. Rinyo. Igo-igoon Sige, ta lang ni. Go, on tara ni kalendar, kado 30 ra tura ni pangayo. Kasi hindi daw ko atagan. Ikaw naman pangayo karon. Tapos yata Para yata naman tira mo. kay RR. Sige. Basi bro mahambal, araw-araw ka nagidya. May 5 ka na nga inisra na kalendar. May 30 kapag Ay, dyan. 30 shitty, gilitanan. Kami dako nga duwa Naglag- paunas. oo. May 5 gagmay. Nga pagid 30. Perfect. Perte. Perfect. Athea Kim Eriman, good morning dara sa imo. Aga pa nagbugtaw si Inday Athea. Inday. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man pres. Sa kay Panga RR Rehinio from Payao Public Market. Ano eh? Ano naman? Ano give sulong merkado? Ano? Sige. Anong manugive man? Muta. Manugive? Lito Daya, Happy New Year sa imo. Ana Fe Marquez, monitor lang sa Kingdom of Saudi Arabia. Yes, good morning. Kay Delma Cabis, kag Philip Isulat. Sige. Standby na kita. Ana Sinoro, good morning man. Standby na sa mga balita lokal. Account Kunin. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kunin. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kunin. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:05 sa detalye na sang mga balita lokal. Magapabilin sa Alert Level 2 ang siyudad sa Bacolod umpisa Enero 1 tubtub 15. Ina ang basiman sa Executive Order number 65 ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia nga nagapalawig sa Alert Level 2.
Sa idalom sa Executive Order Number 5, ginadilian sa gyapon ang pag-operate sa mga casinos, horse racing, bulang, pag-operate sa bulangan, lottery kag betting shops. Magluwas ko may panugot sa National IATF o kung sa Office of the President. Nasaad sa Executive Order nga balik na sa regular nga pagsunundan ang curfew sa Bacolod, umpisa alas 11 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon. Ini matapos ang Christmas kag New Year nga temporaryo gin-suspend ang curfew. Sa pagbiyahe naman, ang mga wala mamakurahan, ang gina-require sa gihapon nga magpresenta sa negative RT-PCR test results nga kuha 72 oras antes ang pagbiyahe. Ginabulong karon sa isa ka pribado nga hospital sa syudad sang Bacolod ang NISB members ang Don Salvador Benedicto matapos ginluthang las 4:30 sang hapon Sabado, Enero 1, 2022 sang motorcycle riding in tandem suspects sa barangay Abu-Abu, Banwa sang Murcia. Ang biktima ang ginkilala kay Eddie Seralbo, 59 anyos, nagapuyo sa barangay Pandanon, Banwa sang Salvador Benedicto. Sinisya nga pagpangusisa sa mga kapulisan, ginpahayag ni Murcia Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Frankie Pasyente, sakay si Seralbo sa iya salakyan sang gulpi nga ginlothang, makaduha ka beses ang wala makilala nga persona kag madasig nga nagpalagyo. Si Seralbo ang nakaangkon sang pila sa iya tangkugo kag una gindala sa Murcia Rural Health Unit antes gindala sa pribado nga hospital sa syudad sang Bacolod. Nagapadayon pa investigasyon sa mga kapulisan sa motibo sang pagluthang kag pagkilala sa mga suspect. Nakuha sa lugar sa insidente ang duha ka empty shells sang caliber 9mm. Ginabulong naman karon sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital ang isa ka 54 anyos nga amay matapos ginbuno kahapon sa Purok Mapalaron, Barangay Zone 12, siyudad sang Talisay. Ang biktima gikilala kay Danilo Lomilio, pumuluyo sa amuman nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Major Jigger Jimeno, ginasulod sa suspect nga si Julius Trimaco Jr. Ang puluyan sang ila tupad balay nga si Omber Amaring. Kag wala sa anuman nga rason, ginkuha kag ginaboy ang DVD player sa gwa sang balay. Tuyo kon tani ni Lumilyo nga tapnaon ang ginahimo sa suspect apang ini siya ang ginbuno sa dughan. Ang suspect nakapalagyo naman matapos ang insidente. Ginabulong naman sa San Carlos City Hospital ang 39 anyos nga lalaki matapos ginbuno kahapon sang iya amay sa Sitio Trozo, Barangay Buluwangan, siyudad sang San Carlos. Ang biktima ginkilala kay Bienvenido Paz Jr. Samtang suspect ang iya amay ginkilala naman kay Bienvenido Paz Sr. 67 anyos, lunsay nagapuyo sa among nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Ruby Aurita, ginaligar ng akig ang amay matapos naglalisay ang duha rason nga nabunan siniyang iya bata gamit ang double-bladed weapon. Gilayo niya gindalas ang bata sa hospital matapos nakaangkon sa pila sa tiyan samtang ang may sini ang nagsurrender sa mga otoridad matapos ang insidente. Sa katapusan nga bayan sa aton balita lokal, inpahayag ni Police Regional Office 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis nga nangin matawhay ang pagsugalaw sa Unowith sa Riyon akon sa Riyon 6. Suno kay Solis kadungan sa pagsugalaw sa bagong tuig, wala sang na-record ang kapulisan nga nagkalabiktima sa stray bullet incident apang isa ka sibilyan ang naaresto sa paglapas ng illegal discharge of firearms nga natabo naman sa siyudad sang Iloilo. Ginpahayag man ni Solis nga sa base sa record sa mga otoridad, may 33 ka mga persona ang biktima sa firecracker-related incidents. Ginpanginbulahan kag ipasalamatan ni PRO6 Police Brigadier General Flynn Dongbo ang mga pumuluyo sa Western Visayas matapos nga nag-kooperar, nagbinurigay kag nagsabat sa panawagan sang kapulisan. Ginpasalamatan man sang kapulisan ang mga force multipliers, barangay officials kag local government units nga nagpakigbahin sa pagpatigan sa peace and order sa ilatag sa kamanasakupan samtang ginasug-alaw ang bagong tuig. Hospital bed occupancy bangod sa COVID-19 sa Manila nagsaka sa 41%. Samtang 50 bilyon pesos nga special risk allowance sa ginaabi-abi sang Philippine Nurses Association. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, nga kasi ginagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwat nga ng truck dito or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Do not just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig. Sige good morning na dira kay Ray Baryoga. Cold morning. Sigurado gitugnaw gini sa Don Salvador Yes, Benedicto. Balaction boy, drip lang kayo sa aton sa Bacolod, pero tinakatugnaw ay han pa sa DSB. Yes, oo. Super cold. Nami, mag-inom ka sang higop ka sang hot Mainit. choco or hot coffee. Or hot tea. Kagupda mo sang hot pandesal. Yes, Ay, nami, yes, kinaka-action boy. Tapos nami, pagidbi ang view, Asas. ka-fog-fog, Ara pagidbi ka ang... sa duyan. Agaduyan, kag hulaan mo. Puko ka na nga, ikaw naman yung duyan. Abi ko na maduyan ka. Abudlay magduyan ka pangapi, basi pa lang pasong ba. Ang alwak. Emma Emanuel. Good morning man. Michelle Sayo Gimeroy. Kay Melesio Plaza III. Sa pamilya niya kuno sa Paglaom Village, no? Sa kay Jacqueline Marino, kay Elvira Hilugo. Good morning man. Kag sige, Aksyon. Kay RR Rihinyo, okay, manog live gali. Ma'am Maria Luisa Melos, happy New Year sa imo. Yes, Happy New Year. Apod ba na kay Sir Melchor Melos? Yes. Ba na ni Ma'am Luing.
Rostom Di Palobos Senior, good morning, pare boy ko no? Oo, Aksyon, kumpare ko na. pare boy. Oo, kumpare ko na. Kung may Perfect. problema, kung kadagan, may kinalan ka sa City Health ka, kumita lang si Pare Rostom. Sige. Pangitaon ta siya. Wala problema. Magpasa, ano ka ganyan, Ano man, tao ba to? Hayop? Smear. Ano man? Pap smear. Kung magkwa sanita, pwede sa iya regal. Kung magkwa sanitary permit, pwede na sa iya. Kadto alay si Pare Rostom. Perfect. Kadto alay si Pare Rostom. Maninor Rostom Sure. Ay, Tito, galing. Leo Santuele Quirino, good morning and Happy New Year. Yes. Rochelle Polencio Susana, good morning man sa imo. Kay Willie Del Gado, good morning, good. Kay Miss Homa Lumena, Santos Endrada Jr., good morning. Ana Andrea Famoso, good morning man. Erla Vega, good morning, Tito Boy. Kay Dads Aberia, good morning Erla man. Vega, may Tito Boy da. Oo, hindi si Erla Vega, si dito man. Si Carlos Asota, gali. Oo, Carlos Asota, good morning, Tito Boy. Dad Sabiria, good morning, sir. Dara sa Maya Sumag, Happy New Year, mandra sa imo. Kay Ma'am Vanessa Mayo, sus, good PM. Wala da ang cold ninyo sa Pinas here. Now is -9. At kaya snow na daya mo, grabe ba -9? OMG, super cold. 16 pa lang di ka rin aircon, kakurog-kurog na ko. Grabe, no? How much more mag-9? -9. Wow. Ang katugnawon. Kuha na, super ating cold mga pala diri. river na daga, kuha na daga sa ice na. Ha? Nag-aayos Oo. na ang Hambang mga ni Ma'am sala. Vano, you can't be outside for 3 minutes, you will die. Yes, without Grabe ba, no? without protection, of course. Oo. Mga coat Amo mo na lang. ganyan kakita ko action boy nga kung iyaboy nalabisan hot coffee pa na iyaboy laga frozen rikta mong doya mo na bloody Yaga frozen sa babaw. kita ko na Pagtupa, yaga, kuhan, wasaag. wala gid siya gatupa ga frozen lang gid siya rikta sa babaw. Hindi siya mahulog. Wala. Hindi na ito natabo, hindi na ito natabong gravity, iyang law of gravity. Ambot Basi edited Doon siguro. pelikula ng imo. Edited siguro nakita ko lang sa TikTok. Feeling ko edited lang siguro. Kay kaunay lang siya ya. Kung nadagdagin na siya, kay may law of gravity, kita mo. Gani man. Ano tara sa spaceship? Huwag pa na ma-repeal ang law. Ha? Huwag pa na ma-repeal ng law. Wala pa. Tod bala. Everything that comes Very up will go science. down. Ano na siyang law of gravity. Pero ito yung nakita ko, yung unay lang isa. Ano to yun man? Basta na-freeze lang yung imo nga camera eh. Ay, hindi. Ang buta. Sila. Kaya Dennis Nastro, edited lang siguro match action boy. Kaya doon na unay gid sa balaw. Yes. Thank Kaya you, body ko na stars. Matt Mayo, ha? Good morning. Yes. Miss Jinky de Alagdon, good morning, man. That's sa may Phoenix, Arizona. Yes. 50 stars, Insan ni Ma'am Thank Van. you, good, Thank you. Ma'am Van. Kaya Dennis, kasi naghang lang ko no. Si Dennis. Nag-ano kasi mo, nag-unay kasi mo gakit ang kabla sa TikTok. Kabla ka kasi ang TikTok. Hindi man tuon. Mang damo, manada mga... Basta tandaan mo, ginaamo ng law. Ha? Amo ng law of gravity. Nga wala pa na? Repeal. Perfect. Duwan ang law nga why pa ma-repeal mo? Ano? Ang law of supply and demand. Ala. Why mo na ma-repeal? Or DTI. Why mo na siya ma-repeal? Wala man. Sige lang, do wala gid chance siguro nga ma-repeal action boy. Basta Doon ma-repair talaga lang. pa-repeal sa una ni Erap mo. Ni Erap. Ang ano? Ang law of supply and demand. Gali ka. Ano ba yung law na yan? I-repeal yan. Sige. Standby na sa mga dugang natin. Si Mong Jocampo. Ano Jocampo? Yes. Mong Jocampo. Sa kapihan ni Chona. Dira sa Maaw. Yes. Baka pamaaw ka ni Imbong. Tudlo mo sa ako din ang kapihan ni Chona. Kaya nga pita da. Yes. Sige. Standby na kita na sa aton mga balita national. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay.
Halin sa Aksyon Radyo Bacolod. Malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Nagsaka sang 41% ang hospital bed occupancy para sa mga pasyente sa COVID-19 sa Metro Manila. Samtang nagsaka man sa 37% ang intensive care unit utilization rate sa NCR bago sa idaligar bago nga COVID-19 surge. Sunod kay Octa Research Fellow Guido David, bisan ang pagsaka sa bed occupancy, makabig pa ini sa gyapon nga yara sa safe level base man sa criteria sang Department of Health. Sa record naman sang Department of Health, 20% ang ICU bed occupancy sa pungsod, samtang 22% naman sa isolation bed. Bangod sa gulpiyada nga pagsaka sa kaso sa COVID-19, ipaidalom sa mas istrikto nga alert level ang Metro Manila umpisa Enero 3 tubtob 15, 2022. Sa press briefing sa Davao City, ginpahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga ang pagbalik sa alert level 3 ang nadesisyonan sa Interagency Task Force on Infectious Diseases bangod sa ginapaabot nga pagsaka pa sang kadamuon sa matapikan sa COVID-19 bangod man sa mga holiday activities kag sa pagkadiskubre sang local cases sang Omicron variant. Ginkompirma man sa Department of Health nga may napulo ka bago nga kaso sang Omicron, 3 ang local case, 2 sa Omicron ang gikan sa Bicol kag isa sa National Capital Region. Sadto nakaligad nga Lunes, Disyembre 27, 2021, yara sa 318 ang bago nga kaso sang COVID-19, nagsaka ang kadamuon sa 421 sadtong Martes, 889 sa Miyerkules, Disyembre 29, 1623 sa Huwebes, Disyembre 30, 2,961 sa Biyernes, Disyembre 31, kag nagsirit sa 3,617 sa Enero 1, 2022. Nagpabutyag sa pagkaalarma ang Department of Health sa pagdoble sa mga kaso ng COVID-19 sa din ginapaabot nga padayon nga mga taas tubtub sa sunod nga mga inadlaw.
Naka-record sa 1,623 ka kaso sa itong Huwebes sa diin nagdoble sa kahapon nga record numero 1 nga nagdangat sa 3,617. Bangod sa nagpaandam si Health Secretary Francisco Duque III nga kung magapadayon ang trend, mahimo istriktuhon sang gobyerno ang pagpatuman sang minimum public health standards. Samtang bangod sa gulpe nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas, ang NCR ay gapaydaw na sa alert level 3 umpisa Enero 3 tubtub 15. Ginaabi-abi naman sa Philippine Nurses Association ng 50 bilyones pesos nga special risk allowance nga lokasyon para sa mga medical frontliners sa 2022 national budget. Suno kay PNA President Milbert Reyes, makabenepisyo sa pondo ang kapini sa kamilyon nga mga medical frontliners kung sa diin halos katunga sini nga mga nurses. Wala pa may baluan ni Reyes kung pila ang batunon nga SRA sa mga medical frontliners. Pang-una na niya ginrekomenda sa Kongreso ang 15,000 pesos nga SRA. Ginpahayag man ni Reyes nga kalakip sa SRA ang meals, accommodation, kag transportation allowance. Madumduman nagligad niya tuig na dilatar o ko na atrasar ang paghatag sa allowance sa mga medical frontliners. Ginpahayag naman ni Department of Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat nga natala ng kapasakaan sang kaso sang gobyerno ang babae nga balikbayan nga nagpalagyo sa iya nga quarantine kaamuman ang hotel sa Makati City nga iya sini nga kahimbon. Nakilala na sang gobyerno ang babae nga si Gwyneth Anchua kang iya hotel nga gintiniran para kuntani sa quarantine nga mo ang Berjaya Hotel na sa Makati sa poblasyon Makati City. Nag-issue sa show cause order ang GOT sa Berjaya Hotel Makati bangod sa paglapas sa quarantine protocols. Ginapapatag sa mga opisyal sang nasambit nga hotel sa sulod sang 3 kadlaw kung paano nakapalagyo ang isa ka naka-quarantine sa ila. Sulod sa mga report, nagbayad si Chua sa hotel para makagwa siya sa quarantine. Matapos ni, nagtambong sa nagkalanglain nga party ang babae nga sang ulihi na diskubrihan nga positibo siya sa COVID-19. Ginpahayag naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo nga may na-report nga yara sa 15 na kamang individual ang nakasugilanon ni Chua ang natapikan man sang virus. Ginaduso naman ni BHW Party List Representative Angelica Natasha Kong nga hindi anay pagwaon sa ilang mapulian ang mga hindi pa bakunado kag naka-first dose pa lamang sa bakuna batok sa COVID-19 may kaangtanan sa liwat nga pagpaidalom sa Alert Level 3 sa National Capital Region o kon NCR umpisa subong adlaw Enero 3 tubtub 15. Ginklaro ni Kong nga dapat hingyoon sa mga LGUs ang mga hindi pa bakunado kag first dose pa lang ang bakuna nga voluntaryo nga magpabilin sa ilang mga pulian. Ginpahayag ni Kong nga ang mga local government units sa NCR ang dapat magpatuman sa localized lockdown sa ilang mga nasakupan batok sa mga dalanon, blocks, compounds, residential condos, magatupad balay sa mga komunidad, mga opisina, kag mga balay kung may nagpositibo sa kaso dre sang COVID-19. Sa karapusang ibahin sa aton Balita Nasional, ang kuntani isa lamang kag natuwag nga sneak peek sa gin-develop liwat nga Manila Zoo nga ang highlights ni amo ang pag-unveil sa bagong nga marker. Nagresulta pa ini ang isa ka ultimate family treat. Isa ka adlaw antes ang New Year sang 2022. Bisan ang pag-abi-abi ni Manila Mayor Isko Moreno, ang nangin malipot lamang bangod din siya ang nabatsingan niya ang excitement sa guya sa mga kabataan sa mga trabahante kag empleyado sa bagong Manila Zoological and Botanical Park. Sunod sa kay Moreno, nga sa tanan nga mag-opdanan niya nga nagbulig sa sining redevelopment sang Manila Zoo sa mga pumuluyo sang Manila kag sa tanan nga pumuluyo sang Pilipinas ginabebi niya sa Manila Zoo. Ang bagong Manila Zoo may moderno, may kag mas matawhay nga tiniran sang mga kasapatan. Sa una gindescribe ang zoo nga kapareho na sang pinakamaayong zoological kag botanical garden sa bilog nga kalibutan. Si Moreno nagpahayag ang mga bisita karon makasaksi na sa isa ka zoo nga makabig isa sa pinaka-the best diri sa Asia. Ang bagong Manila Zoo, ang may bago man nga logo sa din mayara sang manog, elepante kag amo sa tinaga nga zoo. Good morning na dira kay Migota Kortor Kodjongko, Ronar Hida Trava, kag kay Christine Siloso. Happy New Year man kay Melili Oligo, kag Ernie Odasco Lidas.
Inyong ipamatigan na aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Mga ka-Aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,